Kag sa good vibes sa mga permi nagakadto sa City Mall Mandalagan, kilala na si Buddy. Isa ka aspin nga wala nagabiya sa mall kag nagagamit sa pedestrian lane kung magtabok sa dalan. Ang iya nga istorya sa report ni Romeo Subaldo. Kung parokyano ka na sang City Mall diri sa Mandalagan, nakita mo na ako nalabyan si Buddy, isa ka aspin nga diri na nagaistar sa gwa sang mall. Sunod sa mga gwardya sang mall, hinuptanan si Buddy sang anay gwardya man sang ginakonstruct pa lang ang ini nga building. Na-assign na ang gwardya sa ibang nga lugar pero si Buddy wala naghalin diri. Posible kinaandan niya na nga magpangamo sa mga gwardya subong nga na-assign sa mall kag sa mga mall goers nga nagapakaon sa iya. Nagaamag siya sa mga tao nga naganilabay kag nagadugsing kun kisa. Hindi do, gusto kayo na de? Sobra lang, ibang diri na. Saan gina-construct pa lang na yung mall? Ari na natin nga daan. Tapos, di sa magalin. Sobra lang, napagdada. Tingnan dyan, ang ano pa na ko siya wala na de. Nagwala na yan. Salo lang. Kung sino naman ni Gordja? Ang gwardiya, sa kami naman kadagaan, magpulisan mo naman Pati gani mga taxi driver nga nagahulat sa pasahero, nakakilala na sa iya. Adlaw-adlaw sa nila nga makita sa gwa sang mall. Arang gina di sa perme? Ari nga dada, nagigdaw. Dagi na perme sa fronte? Ano sa dadlaw? Agdo to, di pa sa doktor, may ginati sa laban, ari ginati sa. Wala gini galinalin? Why? Kag ang pinasahi kuno siya kay Buddy, kay Pierre niya pa ang iban nga mga tawo. Kung magtabok siya sa dalan, ginahulat niya anay nga mag-stop ang mga salakyan, kag mismo sa pedestrian lane siya nagaagi para magtabok. Dagi na sa gage? Oo, ang tanda din ito. Pati sa dagi sa magtabok sa nito, dagi sa gilabaya. Labay ang tao. Ano sige labay di? Ano ang bingkuan siya? Gapod mo siya sa mga tao? Gapod mo siya sa mga tao, tapos? Tabok ba? Sa video nga kuha mismo ni Madu Perez ang posyon, makita nga si Buddy nagatabok gamit ang pedestrian lane. Go, Bud! My intelligent boy. Istorya ni Malu, mga isa na katuig nila nga ginabalik-balikan si Buddy kag ginapagkaon. Luyag man kung tani nila i-adopt si Buddy pero wala na ini siya nagabiya sa mall. Then there have been several attempts of rescue kay Buddy. There were people who wanted to adopt Buddy, but he's such a smart dog. Every time he sees the collar and the leash, he would run away. So I've always felt that he considers City Mall as his home. Everyone has been saying na Buddy has been there even before the City Mall. Sunod pa sa gwardya, may mga nag-attempt nga i-adopt si Buddy pero nagabalik ini siya sa gihapon sa gwa sang mall. Gingwa siya, gintry nila nga dalawang puli. Teka balik yapon? Hindi sa magupod. Isa gapod. Ininaabi ang iyan ng inpuloyan sa sulod sang masobra sa 5 katuig. Kung mamuhin siya, nagatabok siya sa mga kahilamunan. Gani sa liwat kung makalabay ka sa sininga mall, hindi pagkalipatan si Buddy. Ang gamay mo nga pagpakaon kag paghampang sa iya, isa na kadako nga bagay. Wala man siya sang permanente nga amo kun best friend, pero ang kaayo nga ginapakita sa iya sa mga tawo sa iya nga palibot, rason na sa iya nga pagtinir sa amo nga lugar. O kung basi man, ginahulat niya sa gihapon ang adlaw nga liwat sila makita ay sang iya una nga nangin amo sa sininga lugar.